Manila Broadcasting Company. Sa balita. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:47. Mayong hapon sa itong mga pinalangga ng mga tagpalamati. Kamusta din ang mga ka-aksyon naton nga naga-monitor sa Biyernes nga edisyon sang This Is My Life. Sa subo nga hapon, sa liwat talos ninyo. Temporaryo ninyo nga mangin kaupod si Indayan. Talos man sa kay Tita Wilma Sugaton. Kamusta mga ka-aksyon naton nga naga-monitor? Di medyo busy pa no? Kay Biyernes pa, mga naginahingagaw. Agod iya nga pagka-Saturday, wala na sang pamensa ron anay nga problema sa obra. Diba? Para makarelax man. Kaya ang Sunday, insaktog na iya nga adlaw sa nga pagpahuway naton. Pero ang Saturday, kung pwede mo pa malang matapos, within sa Friday, why not, di ba? Para yan nga, ang imo nga Saturday, hindi na tanto kabugat ang imo nga mga ulubrahon. Sige, sa mga ka-action natin nga naga-monitor sa ilayatag sa mga transistor radio, na, maulanon subong ang tiyempo, for sure, may mga portion sa mga lugar sa Negros Occidental. Nag-send magulang ko kagina, baya baro kag-uum-guum gid kaayo. No? Grabe ang guom sang kalangitan, meaning kadulom sang kalangitan. So sige, halong lang gid ha. Kapin pa sa mga ka-action naton nga ara ya open field bala, ara kamusta lamnan. Hindi malikawan kun kay sa mga pangilat. Make sure gid nga wala hindi ka mo attach sa mga bagay nga mga alamagon man sang kilatnan. Amo na ang mga dapat naton na ipanumdumon. Pagti ko nga ara nagin man ang ulan kag na-notice mo naman nga grabe ng pagpanago o pagpagilat, hingagaw na lang pauli no? Hindi na pagpilita. Hindi na pagpilita kay base amo pa ng halinan sang disgrasya. Sige, diri kita anay sa aton lakat sang panahon. Kay ang Intertropical Convergence Zone amo subong nag-aapekto sa Luzon kag Visayas. Ang Western Visayas naman, lakip na ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Maka-eksperyensya kita sa magalumo niya kalangitan, syempre dala ina sang Intertropical Convergence Zone. So maghalong-halong gid kita kag make sure no nga magdala-dala sang inyo nga like payong, no, jacket, kapote sa mga mga nagadala sang motorsiklo, no? Single motorcycle. No, make sure gid nga may ara ka mo sang kapote kay ti kung magpayong ka ti palid-paliron inaya, no? Mano kada karon. Sige. Kag syempre ang baybayon or ang huyop naman niya sang hangin, no? Gikan na bagatnan pakadto nagatundan pakadto, nabagat na nasidlangan ang mabatsyagan karon sa Isla San Negros. Kaya nga aton baybayon, angin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod. Kaya na nagbutlak si Haring Adlaw, las 5:33 ang aga, kag ini naman na magatunod, las 5:27 karon iya sa Kasisidmon. Ang aton nga temperatura, yara nag-range sa 25 to 31 degree Celsius. That's why, kaya na-mention ko man, number months, basta months yati, hindi ka na mamag-o, no? Nga, una na lang, tawan mo, luga init pa, pagka sang aga, pagka udto, pagka hapon-hapon, ay, nag-ulan. So, hindi ka dapat magkumpiyansa. Labi pa ako nagpanglaba ka da, kaya kung kaisa yung
Tapos digo dayon man pagpanglababla kay para hindi magpunsok, di ba? So amo na nang make sure gid no? Make sure gid nga ang inyo yang nilabhan, no? Pugai lang sang maayo para in case gid man nga hindi mainitan, no? Hindi pagpakita si haring adlaw, at least hindi magbaho dira ang imo ihang nilabhan. Sige, bantay man gyud sa aton nga mga ka-aksyon kay may ara kita sang sa papremyo. Bantay-bantay ka mo karon kay basi isa ikaw sa amon iya nga pagatawgan kung nagpadala ka diri sang imo iya nga numero. Sige, sa mga ka-aksyon naton, ano ba ang mga dapat naton istoryahan sa subong iya nga hapon? No, speaking sa mga balita subong iya sa local and national. Kay for sure diri sa aton sa lokal, may ara naman sa mga info about iya sa vaccination para sa mga kabataan. Na para sa mga kabataan. Kay officially subong adlaw nag-start na sila para iya sang ceremonial vaccination. Na? Ano na sang ceremonial vaccination indayan? Amo na siya ang kumbaga kung sa ano tawag na, kung sa isa pa ka kompanya halimbawa nga mag-umpisa, no? First day sang pagbukas sang iya nga negosyo, di ba may ribbon cutting? Daw muna sang kahalimbawa, no? Sang ceremonial vaccination para iya sa mga kabataan. Pila ning edad? 12 years old up to 17 years old. Ang nakuha ko kaina nga information is iya lang inisang Philippine General Hospital, no, sa national Pero I think ang iban pagig mga mga hospital, no? Ang iban pagig mga hospital, ilabi na dito sa National Capital Region is nag-umpisa naman. Dulungan nga pag-start for the vaccination sa mga kabataan. Ang ilang nga una gin target is amuya ang mga kabataan nga yara sa hospital. Mga pasyente bala, no? Mga pasyente nga para man ma-make sure nga hindi sila yang matapikan sa COVID-19 nga given nga ara sila sa hospital, hindi ginaya malikawan, di ba? Kay syempre exposed ka sa nagkalain-lain yung mga tao, nagkalain-lain yung mga persona, so kinahanglan man sang proteksyon sa mga kabataan. And syempre ang mga may comorbidities, 'di ba? Sabi nyo, mga tigulang lang may comorbidities, mga kabataan may ara man ina kung kaisa naman nabala or hereditary, meaning kung iya nga iloy may amo nga balatian, may tendency nga nakuha ya or na-acquire ya, no? So amo na ang pila lamang sa mga ginhatag iya nga mga statement, no, sang aton man nga health department, and officially nag-start sila subong iya nga adlaw for vaccination. Ang naging gamit nga bakuna Pfizer, na kay man nag-abot na ang pila iya ka doses, I think million of doses, no, sa nga Pfizer vaccine ay nag-abot na sa Pilipinas para iya nga amo ni gimbakal na ni sang government, no, gimbakal na ni sang gobyerno sang Pilipinas para iya nga ihatag or i-vaccinate sa mga kabataan. Ang isa pa ginaton kabalita ari bulig niya, no, gamay nga bulig sang Department of Labor and Employment o Condole para sa mga employer given nga may ara sang COVID-19 pandemic, tido hindi siguro nga malikawan nga malibog ulo ni employer kundi sa mangita sa iya nga ihatag sa iya mga empleyado nga 13th month pay. Ano na ta subong? October, November, December. Pila na lang. Isa ka bulan kag pila. Pila ka mga inadlaw. Antes iya ang or malambot pa kita 2 ka bulan. 15 ta subong. Masuro-sobra pagali 2 ka bulan, no? Nang antes maning ihatag iya ang 13th month pay sa mga empleyado. Depende man no? Depende sa employer. Pero tiyan mo niho, nagtanyag ang dole soft loan. No? Ano sang ginatawag nga soft loan indayan? Di syempre sa mga employer, check nyo lang sa dole kung paano ka mo sino makakuha, no, sa mga employer dira.
check nyo sa dole kung paano ka mo dira makahulam, no? Agud iyang may panghatag ka mo nga 13th month pay para sa inyo yung mga empleyado. Kaya ba, sibla, pag-abot sa Pasko, ginatulo ka mo masakit. Di, joke lang na. Well, anyway, gamay lang nagabulig man sang dole, Make sure nyo lang kung approve ka mo sa ila yung requirements. So, why not, di ba? Makapabulig pa na agud iya maghagan-hagan ang inyo yung problema para sa inyong balayran, no? Para sa inyo yung 13th month pay sa inyo mga empleyado. Sige, alauna 57 nakita Action Radio Philippine Standard Time. Kag syempre sa mga ka-action naton, bantayan man naton ang sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma, another sulat nga akon iya nga pagabasahon, kag syempre ang mahatag dira nga advice ni Tita We, dala na ang aton iya nga horoscope of the day, no? Ang kahapon nga na-mention ko sa aton iya nga FYI, okay daw subong nga mga simana, siniging simana, no, notice ko nga daw medyo loaded gid ang kay Tita Wilma na nga program in terms of pag since nga second day ko nga pag pungko do hindi ko pa siya ma-plastar do gagamay-gamay lang ko gani basa-basa man, no? Pero sige lang try naton nga i-share sa inyo, no, ang aton nga FYI nga na-mention ko man kahapon, no, sa mga problema naton kun ka isa nga do hindi kita dali-dali makahingagaw bala magbakal sa nga bulong ti mga natural remedy kon nag-batsyag kadira sang kasakit sa ngipon. Sige, Action Radio Philippine Standard Time, alauna 59. Standby sa aton yung mga ka-action, kaysa akon man nga pagpanubalik, akon nga pagabasahon, no? Akon nga pagabasahon ang aton iya nga sulat, and also, syempre, ang aton man iya nga FYI, kung makaigo karon ang aton nga oras. Ato na Dr. P. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. kaya Kasi tumakami nga pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga passing para nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Wala kayo ginagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal nga ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tungtong Nobyembre 2021 ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Wala kayo ginagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal nga ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tungtong Nobyembre 2021 ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Pero medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwala na traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words nga sa Bacolod Aksyon Radyo. Salamat gid sa Action Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Aksyon Radyo Number 1! Okay, sige. Subong, ara nasa kay Action Oliver, ang mahiwagang cellphone. Oo, nga ginadaya dyan na niya subong. Wala pa Action Oliver. Sige, wala to naton. Sabta na da, ibok siyang imo nga cellphone, hindi da na magpatuyo-tuyo. Na, sige, aran Action Oliver. Sige. Mayong hapon. Hello. Mayong hapon, ma'am. Ma'am, kapamatingin ko naman pala sa inyo program. Halingid sa... Ay, salamat, gid, ma'am. Sino gani ngalan, tananay? Si Milagros Tabilio Barion. Milagros 67 years Barion. old. Pilang edad? 67. 67 years old. Di kilala mo ko? Oo, ma'am. Ang defensor. Ay, kalamian ko. Yes. Ma'am. Wow. Wala pa ko gani ka tapos. Di pa pwede mo danay po ko patapusan. Dali lang, gad. Sige. Sige, okay, tinggiban, gid nanay, nga nagapamati. Kaya, isa lang ang ako nga pamangkod sa imo. Ang gapanahi ko ni Subong, ari sa tupad ko ang makina. Ang rad. Oo. Kay Subong, nanay. Sige. Dahil lang ginanay, kami pamangkod ko sa imo. Kay na-mention mo nga, nagapamati kagid iya sa Action Radio. Ariho, ang isa ko kapamangkot. Ano ang extros ang reporter or Action Radio reporter or even ako man mismo nanay
Na, ang inabalang una Okay. sa balita, una sa aksyon. Oo. Sa Bacolod, Action Radio. Ah, Una sa balita. Una kasagad kay Nanay Milagros Baryon sa liwat, Nanay. Thank you so much. Gid kag hulat-hulat lang da. Kay may mapadala lang da sang message sa imo nga i-inform ikaw. Salamat, gid. Sige. Salamat, Gid. Sige. Thank you, Gid liwat, Nanay Milagros Baryon. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Diba? Very simple kaayos ang imo nga himuon. Pamati ka lang. Nagpadala ka lang diri sa imo nga entry. Makahibalo ka lang magsabat sang magic word. Sagad ka na dayon. May ara ka na 500 pesos. Diba? Sana all ginaiya dayon ya. Sige Sa liwat sa kay Nanay Milagros Baryon, 67 years old. Budo hindi na to sa siguro ka-concentrate sa iya ginaobra man sa karon. Na? Kaya siya dayon ang natawgan. Sige sa liwat, thank you so much sa imo dira nga pagpamati, Nanay Milagros Baryon. Sige, diri na kita sa aton yung mga ka-action, standby ha, no? Kaya tiyo naman sa pagbasa sa nga isa iya ka sulat nga ginapadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, ang aton nga letter sender, isa ini siya ka lalaki. Ang iya man iya nga problema, mahatag lang ko sang gamay nga ang tawag na pasilip kumbaga sa isa iya ka pelikula. Ang iya nga problema is about sa relasyon. Gagang aton nga letter sender sa subong nga hapon, nagpatawag lamang sa kaymon. Ang sulat ni Mon nagasiling, Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako kay Mon, 34 years old. Tita We, isa man ako sa mga maukod nga listeners sang Aksyon Radyo Bacolod. Kag syempre, ilabi na sa imo man program, This Is My Life. Tita, ang akon nga problema, inabangod nga may ara ako sa nga nobya sadto. Ining akon nga nobya, pakaslan ko na kuntani. Kag ang isa pa tita, nga nakaangkon kami sang anak. Ang problema, tungod nagbag-o ang iya nga pensar. Tungod sa kagustuhan niya Tita We nga makapamana sang kano or Amerikano para nga mag-migrate siya sa USA. Ang masakit tita kay ginlikom bala niya sa ako. Nga may ara gali
no? Ang iya nga mga abyan nga ginareto sa iya. Dito iya sa States. Kadasig sa mga hitabo, Tita Wet. Ang ako nobya, nag-upod siya sa kano. Ginbayaan niya kami sang amon nagaisahan nga anak. Isa ka tuig pa lamang ining amon nga bata, tita. 5 ka tuig ang nakaligad sang nakapangita ako sang bag-o nga karelasyon. Ang natabo, tita, ako naman ang nagahimo sining paglikom. Ginlikom ko sa iya, tita, nga may ara ako sang bata. Ngayara karon sa pag-inakop sang amon or sang akon ginikanan. Isa ka beses na, tita, do wala gid bala na likawan. Nagamuno siya sa akon nga hindi niya gusto nga may anak ako or may bata ako sa iban. Tungod gusto niya nga wala siya sang kompetensya subong man ang amon mangin kabataan. Tita we, sa amo didto nga pahayag sang akon nobya, nakibot ako. Kag wala ako gilayon makasabat sa iya. Tita we, palangga ko ang ako niya nobya sa karon. Kag gusto ko siya nga pakasla naman. Hindi ko siya gusto nga madula pa sa akon. Kaangay sang natabo sa nauna ko nga karelasyon. Apang, tita we, ano bala ang ako niya pwede nga himuon? Subong nga nagpabutyag siya sa akon. Nakon mangin kami sa ulihi, hindi niya gusto nga may ara sang kakompetensya ang mangin kabataan namon. Ina ang bata ko sa iban nga babae. Tita we, tubtub na lamang diri ang akong sulat, ang tagpadala Mon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 2:24 na kita. And yes, amuyad to ang sulat ni Mon, no? Ang iya nga problema, may ara gina kun kay isa mo nga inablang nga sitwasyon nga hindi mapaiway. Ang ginasiling nga tawo lang kita, 'di ba? Ginasiling nga tawo lang kita nagkakahimo gid kita sang sala, 'di ba? Por sa part ni Mon, hindi yaman to hindi yaman to tawag na ng hindi yaman bala hungod kay ting babayi, no? Ang babayi among una yang nga biya sa iya, galing kay nagbilin. Nagbilin sang iya yang bata. Amo na ang sitwasyon. Amo ni ang problema man sa karon ni Mon. Okay, tikon wala man lang ito natabo na mention man ni Mon nga willing siya iya gani. No? Naka-mention sa nga gusto niya na ini nga pagkaslan. Aling do pareho lang nga ginkibot siya. No? Ginkibot siya nga pagka sa isa lang niya kapisok sa mata, biglang nawala. Pilang nadula ang iya yang pakaslan na kuntani. Kay gali nag-upod na to sa kano. Sa isa iya ka American National. Munang kamudlay kun ka isa kapin pa kun wala sang tawag na wala nagasugid sang matuod kunyara iya sa isa iya karelasyon. Sige, alas 2:26 na kita. Sa dali lang gid sa aton nga mga ka-action kay may ara lang sang ipabalo sa aton si Tita Wilma. Pero pagbalik ko akon iya nga pagbasahon ang ginhatagman nga
laygay, no? Mahatag nga advice ni Tita We sa aton iya nga letter sender. Ang atong singig bago nga voice. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon No, sa pagbasa sa hatagman nga advice ni Tita Wilma sa aton ya letter sender sa Kaimon. By the way, mayong hapon dagli sa akon nga Mother Earth. Mother Earth. Ang akon nga iloy nagapamati sigli kagawon pagpuli ko balya nagamonitor sa kuno kag gina pamatian nya gid ko kung ara gid man ko. Tiari naman ako di gani subong. Sa ako nga Mother Earth nga nagapatuyo-tuyo subong iya nga hapon. Kompletohon ko gid imo nga name or shortcut lang, char. Sa ako nga Iloy, abo Iloy. Sige, mayong hapon lang da si mo mga sa kay Rossini Defensor. Naga-monitor ni siya subong nga hapon. Kay wala tong amon nga hinablos nga managpatay sa radyo. Kagang akon man nga Father Earth. Diba? Si Papa Edgardo Defensor. Dala na kay Dina. Na? Sige, thank you so much. Okay, diri kita sa pagbasa, no? Sa mahatag iya nga advice ni Tita We sa kay Mon. Sa imo Mon, mayong hapon. Nagsanto gid ang amon nga duwa ginhambal ni Tita We, ho? Ang siling ni Tita We sa magkarelasyon, wala sang kinahanglan nga taguon. Diba na-mention ko kagina, dapat maging honest ka mo sa isa kag isa. Samtang temprano pa mon, dapat isugid mo na. Ha? Isugid mo na, kag ipaathag mo sa iya. Kay for sure mahangpan man na ni sang imo yang bag-o sumo nga nobya. I-make sure mo lang nga kung may ara na gid man kamo sa ulihi, may ara man kamo sang inyo kaugalingon nga bata, mangin palarehas. Ula kaya sang may ginapaboran sa pagtrato mo sa imo mga kabataan. For sure, nga siguro ginaiya nga ma-convince mo siya nga pakaslan kaniya. Pero, kung in case gid man niya hindi siya, batuna. Na? Natural lang na nga may mga kaangay sila nga mga sitwasyon. So, kung hindi gid man, batuna. Ano man ang iya nga mga desisyon. Masakit man ina, pero mas maayo nga mabaton ang kamatuuran. Sang sa maghalay kadraya sang tago sa ulihi. Kag sa ulihi, iya man madiskobrehan. Away mga mo Japon, ano man Japon ang resulta? Basi man mag-lead man sa gihapon yung magbulagay ka mo. So, samtang temprano, samtang wala pa ka, sang manadugang iya nga nahimo nga sala, nga gintago, isugid na nga daan. Sige, saliwat mon, salamat gid sa imo iya nga ginpadala diri nga sunat. No, kag sa kay Tita Wilma, thank you so much man sa imo yang ginhatag nga advice sa kay Mon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:31 na kita. Standby anay for the flash report with Action Alvin Grava. Action Alvin?
Aksyon na isa ka lalaki ang nagahamyangon karon sa isa ka kwarto diri sa area sa dalan sa Lizares Barangay 39 or rather sa Lizares Street. Actually, ari kita sa likod mismo sa isa ka business establishment sa diin diri na pasamtang karon ang bangkay sang isa ka lalaki matapos gineligar nga nagdupok ang ining fire extinguisher as initial nga investigation sa mga kapulisan, no? Upo diri ang mga katapo sa Bureau of Fire Protection. Ari naman diri ang mga kapulisan sa idalom sa police station number 1 si Sir Velasco base may initial investigation. Sir, alam ka subong sa action rad, hindi lang anay. Okay, sige. Kaya ongoing pa man aksyon na ang investigation karon sa mga kapulisan sa idalom sa police station number 1 nga karon ang bangkay sang sining victim ang butang na sa stretcher kag sa nga ara sa sugod, no. Nakita ta diri aksyon na ang mga fire extinguisher na gid mismo kay matanag ang suga na diri gin siga ang suga madamo sa mga fire extinguisher diri nga ari diri sa mismo sa sulod sang kulot pero nagahalos yellow na ang sulod sing action na Action Alvin? Yes, ma'am. Oo. Ang sitwasyon dira sa area, ano na, nang balay niya lang nga nakadamo ganun sa fire extinguisher. Nakabigtaman nga balay pero kwarton siya aksyon na ara sa isa ka kwarto is single lang gid ni siya. Ang kwarto nga ginahamtagan sang sining biktima. Actually, subong kita mo sa aton sining Facebook live ang bangkay sang biktima ang ginadala na wala lang nadugay kaya pag ginbutang na sa funerary or rather sa sining auto-police action na and ang sitwasyon diri sa lugar action ang balikan pa to kay kung taon mo yellow gid siya mo posible ba si mga chemical bala ni action na nga ang ari diri sa sulod nga amo ang ginaligar nga nagsigabong kay mo mga tuloy yung nakabati diri mo nga nagsigabong although hindi pa available ang mga kapulisan. Isa lang gid kuno kapag sigabong Action Alvin? Oo. May pinakalupok na bataan nyo? Isa lang gid, no? Isa lang gid ang nabatian diri sa nga tutad nila balay. Pero hindi pa man available action na ang base man available na karon si Sir Velasco. Sige. Ang investigador sa sininga kaso kaya hindi pa kita makapenetrate sa sulod sa sining mga opinion kasi dugay-dugay action na makakuha man kita sa lugang diri ng mga informasyon as sa pangalan sa biktima kag kung tagadiin ang ining biktima rekta diri sa area sa Barangay 39 with action ninyo bugina para sa flash report ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Graba una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time alas 2:34 nakitayas amuyad to no isa iya kalalaki given napatay matapos iya nga malukpan sa fire extinguisher no for sure ti magluwas sa paglupok ti syempre ano bala ang unod sang fire extinguisher ano ka delikado ina kun mahaklo sang isa iya nga ka persona no. So, amo na ang sitwasyon. So, dapat magalong-halong gid kita sa aton mga ka-action. And syempre, bantayan ninyo ang dugang pagidsina nga detalye. Ang investigation sa karon nga ipagwa man sang aton iya nga kapulisan dira sa area. Ito na nila mga kauturan, ang nagapangita sa Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya
sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, para si Connie po, ang naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag burigan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung delay na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko ito kadamo di ko dita at that time no po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution so kadamo isa natabo dito no so that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro
nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema. Mayong hapon sa kay Ma'am Ana Sinoro, sa kay Ma'am Jean Oy Cesar, sa kay Aliner Kabiroy. Good afternoon everyone. Alan Marlene ko, good afternoon man. Si Ma'am si Inday Ati Akim, mailima naga-monitor. Teresa Morsha, Fina, Yaon, mayong hapon, watching from Riyadh. Sige, salamat. Edsel Delmar, shout out na lang ko no sa SFCC1A, Mabolo and to all the people of Sitio Camanse, Mabolo City. Sige, Cebu City. Sige, si Ma'am Janeth Amida Kayaw, mayong hapon. Si Ma'am Gina Cordova Rodriguez, wala sila radyo, pero gusto niya ang Aksyon Radyo. Sige, harap pa Facebook Live. Elvira Gilogo, good afternoon, naga-monitor from Charito Heights sa Granada. Sir Melody Oligo, naga-monitor na sa subong iyang oras. Si Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Joanne Salmeta Isiha, good afternoon. Tamiyaw niya ko na happy birthday, Ma'am Lorena Gico kag kay Sir Gico. Happy birthday. Halin kay Marie Joanne Isiha. Tamiyaw ni Sir Melody si Ma'am Vanessa Mayo with Ma'am Jinky Dialagdon, Sir Noel Amar kag si Sir Alex Montesa. Janina Tiongko, good afternoon. Salamat gid. Sige si Ma'am Lily King kag si Ma'am Yvonne Boycher halin kay Melily Oliga. Sige daw ga sa subong pisan subong si Sir Melily sa pagpadala sang iyang messages. Si Ma'am Julie Militado Patrimonio, mayong hapon man. Sige, salamat. Sa kay Sir Eddie Laos, dira sa may Victoria, sa Cane Town na Victoria City. Ma'am Jean Hisulgon, hambalyo, wow, congrats. Sa nagdaog kagina. Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, mayong hapon man. Nag-monitor dira from Barangay Pandanon, DSB. Sige, salamat. Ma'am Maria Teresa Hofilenias, mayong hapon man. Okay. Si Ma'am Diding Alomianto, nag-monitor sa Antipolo Ponte. Adlaw-adlaw niya, na? Sa may akag sa Alohamianto family. Salamat and halong kita tanan sa aton yung mga ka-action. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayo
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patungod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Okay, pabalik diri sa aton programa This is My Life. No, diri na kita sa aton nga horoscope of the day, aton kapalaran sa sugman nga adlaw sang Biyernes, Oktubre 15, 2021. Ay, subong gali, sweldo day. Sa aton may nabilin pa. Or yung tsaktuhan lang, bayad na. Sige, importante ko no may ara ka na baton, kagati may ara ka to sa nga gin deposito. Hindi man sa imo nga pamilya, kundi sa imo nga ginutangan danay. Sige, unahon nato ng sa mga Libra. Setyembre 24, tubtob Oktubre 23, babatsyagan mo sa karon, feel mo subong Libra, ang nagapangibabaw ang imo nga handom nga abroad. Pero siguraduhon nga physically kag mentally prepared ka para yang wala balasang may kanugon sa imo yang part. Sa mga Libra, lucky numbers 17, 32, 47, 56, and 25. Cherry red is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22, ang physical kag emotional aspect sang pagkatawo amo ning imo yang kun may hugot kuno yang mga hugot lines iniya hugot ni iya sang imo yang ano bala para yang mas mapa-improve mo ang imo yang kaugalingon. May ara kita kun kay isa mga experience sa kabuhi nga muna ay naga-develop sa aton kung ano kita sumong, kung ano kita sa pala abuton. Sa mga Scorpio, oy, hindi ka na mention ko kagina, abot na sweldo, bayad ka na imo utang. Sige, sa mga Scorpio, lucky numbers 15, 45, 58, 23, and 35. Lilac violet is your lucky color. Para sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21, madamo sa imo ang magadayaw. Bangod sa manami nimo nga leadership. May aragi mga tao kon kay isa nga sagad gid sila nga mag-guide sa ilang nga mga kaupon. Di mo na magadayaw si imo kay amo na ang imo nga ikasarang Sagittarius. Kag subong mabag-uman ang level sang imo nga popularity. Amo basi magpangayo sang imo nga ngayo sila sang imo nga advice. Sige, sa mga Sagittarius, lucky numbers at 23, 31, 45, 12, and 55. Satin white is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19, mahimo nimo ang win-win solution sa mga ulobrahon. Gani, winner ka sa gihapon sa ulihi. Feeling mo lang na nga wala kaya sang tinapusan sa imong obra, check blaliwat. Kay may ara gid na. Step by step lang kumbaga nga pagtrabaho. Sa mga Capricorn, lucky numbers 55, 34, 22, 17, and 41. Red orange is your lucky color.
Para naman sa mga Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18, ang tanan nga kaayuhan magaabot. Mahitabo ina sa imo. Kung iniman ang imo yang nga gintanom. Ano pareho lang na bala kung ano ang imo dira iya, like for example, nagtanom ka sa imo ya ka imo dira iya nga isig ka tawo sang pamatasan nga mabuot. Syempre ano blang bunga sina? Mabuot man sila sa imo Kailangan nga ibastoson kanila, di ba? Pwera na lang sa mga tawo nga mga ano gidya. K-A-B-A-L-A-N. Gin ano ko lang gin spell ko lang. Ito karyong ihambal directly. Diba, Action Oliver? Sige sa mga Aquarius, maghalong sa mga bago kakilala ha. Natural lang na hindi agad-agad nga isalig ang imo yang or ihatag ang imo 100% nga pagsalig sa tawo nga na. Kay basi bala sa isang pagtiwala, lahat ay mawawala. Bo? Nag-rhyme mga kon sa mga ginapanghambal. Sige sa mga Aquarius, lucky numbers 36, 58, 16, 26, and 45. Citrine yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19 to Marso 20, appreciated nimo ang tawo nga naghatag sa imo isang break, no? Hindi break nga break up ha, kundi break bala hatagan ka ligwa, no? Ligwa abi sa pagpahuway or ligwa nga hatagan ka niya sang opportunity para yang ma-discover mo pagid, no? Ang imo yang self. Isa ina iya ka simple nga regalo sa imo kung ano man dira ang imo yang handom sa kabuhi. Sa mga Pisces, lucky numbers 28, 18, 49, 36, and 55. Strawberry red is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:53 na kita. Action Oliver, may nabilin pa. Sige Ikaw na da bahala, Action Oliver. Ang Dr. Up.
You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, pabalik diri sa aton programa This is My Life. Sa iluhan naton ang nabili naton ang mga horoscope. Sa iluhan naton ng Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Madamo ang magakontra sa relasyon nga imo yung ginsudlan. Pero dapat manindugan ka. Ikaw man ay ang kabatsyag, hindi man sila. Pero hindi ka lang magdali-dali no? Sa imo yung kung ano man ang imo yung mangin desisyon. Sa mga Aries, lucky numbers 43, 32, 58, 25, and 15. Dollar green is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Ang imo dirap lang nga kutob, hindi pag ipaiway o hindi pag ibaliwalaon. Hatagan sa panahon nga ikaw ang maka-obserba sa imo nga palibot. Sa mga Taurus, lucky numbers 42, 34, 57, 16, and 27. Sapphire blue is your lucky color. Para naman sa mga Gemini. Sa mga Gemini, Mayo 21 to Hunyo 21, ma-experiensya nimo ang malawig nga biyahe. Kung mag-enjoy ka diri, or sometimes man ti makapuy, no? Ikaw lang nang makasiling, May arakon ka isang biyahe yang
bisan kakapoy, pero feeling mo worth it. Pasalamatan. Sa mga Gemini, lucky numbers 27, 31, 12, 22, and 53. Pusha pink is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tutub Hulyo 22, subong, ikaw na ang leader sa grupo. Hindi pag-uyangan, no? Hindi pag-uyangan ang oportunidad nga ginhatag sa imo. Sa mga Cancer, lucky numbers 36, 48, 21, 12, and 36. Sky blue is your lucky color. Kag para sa mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Leo, undati na ambisyo. Kaya mo ganang halinansang balatian. Hindi pag-uyangan ang mga kahigayunan para ikaw iya ang mag-asenso. Kung may bisyo, ikaw dira. Mo ginakon ka isa nga naga-lead sa imo sa kalalatan. Imbes niya mag-angat ikaw, galing kay mahilig ka dira sa kung ano-ano dira, mga illegal kun ka isa. Wow, budlay na. Sige, sa mga Leo, lucky numbers 35, 49, 16, 28, and 55. Mango orange is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Mangin masalimuot ang imo iya nga adlaw subong. No? Kapin pa kung makabati ka dira ya, tasun halay mo man patulan, like for example, mga libakon ka dira sang imo yang mga katupad, abaw, dasun halay ka man ya mag-react, ay, sa ulihi, ma-realize mo nga agin sa pako man to yaman. Wala man to kamatuuran nga agin sa pako ato. Diba? Sa mga Virgo dira, lucky numbers 36, 45, 58, 26, and 16. Cyan brown is your lucky color. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 3:05 na kita. Lapaw naman si Inday Ann sa oras. Sige, sa aton anay Bible verse of the day, gikan sa Proverbs chapter 10 verse 9, whoever walks in integrity walks securely, but whoever takes a crooked paths will be found out. I can't say goodbye to you. Sa aton mga ka-action, salamat gid sa inyo nga pag-upod sa akon sa Biyernes nga edisyon sang This Is My Life. Sa kay Dinalor Bibar Santillana, si Sir Arman Regalado, kag si sinotong isa kagina, Eli Marie Redimo. Mayong hapon kag salamat gid sa inyo nga pagpamati. Sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ninyo alagad, ini si Inday Ann. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,